Kagyari naman ang pangpabalo namon niya pang pag-good vibe sa inyo sining nga weekend. Mabugnaw, malinong kag matawhay, iniisa sa mga ginadag sa sadto nga lugar sa Silay City antes pa ang pandemic. Kag pati subong nga natapos na ang pandemic, padayon sa gihapon nga ginakadtuan sang tawo ilabi na kun mainit ang panahon. Kay man, amo sini katahom sang view. Kadtuan ta inibuwas sa tripping ni Ruming. Masupog siya nga anti-cancer advocate kag nagapamatok sa pagpanigarilyo kag paggamit sang vape. Isa man siya sa mga doktor nga nanguna sa kampanya agud napahagan-hagan sadto ang paglatuon sa COVID-19 sang peak kung sa nag-peak ang pandemic. Aton siya kilalahon sa sininaman nga episode sang Baganihan.